Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, evaluation kag validation hindi na kinanglan sa mga eskulahan nga magapadigayon sang face-to-face classes. Gambo wag in question ang hindi pag-refund sang Sineco sa mga konsumidor. Sa balita nasyonal, mga election watchdogs nagapamatok sa pagpaisol sang barangay kag SK elections. Listahan sang gindugang kag ginpang kakas nga 4-piece beneficiaries posible pagwa sa Setyembre o kun Oktubre. Sa balita internasyonal, siyam patay sa paglugdang sang barko sa Indonesia. Balita sa sports, Pacquiao himuon ang championship fight training bisan exhibition lamang ang hampang. Balita entertainment, Yasi Pressman ginpagwa sa publiko ang bag-o nga karelasyon. Samtang sa balita espesyal, aton padayunon istoryahan ang mga lihi-lihi angot sa engkanto kag duwende. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 22, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. kag Action Boy Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 sa Kainas ang Kagahon, ang low pressure area. Ang nakita nini sa 250 kilometros na katunda na bagat na nakatundan sang Tayabas, Quezon o kung 185 kilometros na katundan sang Calapan City sa Oriental Mindoro. Ang easterlies ang nagapekto karon sa nasilangan nga bahin sang Visayas. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kay siyudad sang Bacolod, mangin magalumo naman ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang easterlies kag localized thunderstorms. Ang adlaw nagbutlak las 5:37 kaina, magatunod naman las 6:28 karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tutob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Ano nga? Facebook Live, no? Dira sa may banwasang hinubaan, maayong aga dira sa inyo. Sa nagapamati dira sa Aksyon, akon sa Alagad Radio, good morning. Sa kay Dennis, akon kay Kwandra, kay Alagad Kevin Hendry, maayong aga sa imumigo, no? Kag sa ibang pa naton dira nga mga kaaksyon sa hinubaan. Kagawad Melchor Baruca Rumbinas, kagawad King Rumbinas, good morning dira. No? Sa kay direman kay Dennis Nuestro sa Woodfire Bacolod, Miss Georgia Gargasiran, happy second year anniversary kuno sa ARB Energy Funds Club. Yes, happy anniversary. Anong plano mo, Action Doors? Ikaw ang kwansin niya. Ato na gani, nakapadala na ako ang mga litson sitsulit na plano. Nagina pa na. Abi ko isa pag hindi ka plano. Yeah. Ikaw ya, to hambal mo nga ma-video kita. Hambalong ko sila. Di ba nagambal ka? Nahambal ko? Nagambal ka? Ano lipat ka? Nung nalipat ko. Magina lang to. Ay, Mga 11 minutes ago lang. Ay, Nung kalay. nalipat ko sinayang mga So, hinunano na. Yeah. So, maka-action na mas-suggest nyo nga date kasi action boy bahala. Correct? Amo na? Oo na siya. Ah, Ay, di okay. kaya? Sige, Lalo Lord. 11 minutes ago, nagambal ka to. Ay, gali ka? Tapos Nung sa nalipat bongol, ko. pino naglainaw. Nalipat ko ba sinatulugan ko bla? Sige, taman ka. Kasi gadaman ko bla during that time out. Ay, kalain. Kay Lori Joy Espulgar. Oy, morning na si mo. Aha. Milili Oligo. Kay Wengski Lim Morales, morning man. Athea Kim Riman was still watching. Nerissa Gonzalez sa Uton, Iloilo. Duha ko nun niya ka anak aga pa nagbugtaw si Lalaine kag Lance Yuri kag sa iya bro nga si Ronnie nga nagapangape. Mayong aga. Good morning. Kay Mary Grace Eugenio Fermin. Good morning man.
Marciano Bugaay. Woodstock Subdivision sa Barangay Tangob. Okay. Good morning, dira. Okay. Sige, abe kay... Hindi na ko tugani man. No? May mga pangitaon ko tani di sa kung ano mo. Wait lang. May ginapangita ako nga... sige ang imo dabihan, Ivy. Sinong last mong intamyaw sa si Marciano Bugaay? Good morning. Da sa may Woodstock subdivision Tangob. Si Miss Gio, lipay gid si Miss Gio. Lipay gid siya. Hey, ari lang kami action boy. Muna siya. Pero ang iyan ni action boy, i-treat siya itong mga loyal. Ang mga loyal. Ang mga loyal. Ay, kailangan, pila lang kabilo. Di okay ka na? Ang mga loyal lang. Ay, mga loyal lang. Mga royal yan, di ka? Hindi magaling nga daw karon gid dayon. Ha? Hindi gid mga daw subong Ay, gid. hindi man. Kabalo ko nga subong adlaw may mga nakalinya ka na nga mga activity. Siling ko gani nga ano lang, maano sila, maplano sila kung saan ang ilang nga convenient time nga pwede sila. Mga ka ARB Fans Club da. Plan ka mo da kung anong available nyo nga time. Kabati ka Miss G. Ikaw na bahala sila, Miss G, sa nga plan. Kag-inform lang kami, inform lang kami kung saan o kamo, kasano inyo nga mga na-agrihan. Nga mga date. Si plano ka mo da, meeting ka mo da. Meeting di abansi ka mo da. Meeting di abansi ka mo da. Para inform us. Para nga maplastar tas ang maayo. Yes. Okay? Basi bala pag mamba sila sa sa August sila hindi ta pwede sa August anniversary mga 19 lang mga 19 pag hindi ginaya pwede lang mga kuan guro sige lang plano lang kamo da no kay preparahan ta sang mga listahan sang kanta nga kantahon ta. Yes. Swerte, no? Preparahon. Hindi mo. Si Dennis lang ko bahala sa nga tahong adobo. Correct. Iparis mo ko sa ano. Ay, sa good. SML. Very good, very good. Ma'am, kaya may bilhin pa to galing tahong nga napangwa niya sa nagdagsa ang tahong. Gintala ya guro. I-prepare yung liya para sa anniversary sa ngayon. Miss Veronica Sandilian Manukan, morning man. Kay Ma'am Loing Melos. Sa Bago City. Sa kay Mary Grace Ruiz. Ma'am Vanessa Mayo. Ari timingon ta mag-abuti si Ma'am Van man ari mo siya. So that she can join us. Di ba? Next week guro ari na ni Action Boy, pwede na. So she can join us, no? So go-watch siya, watching siya sa bawang. Yes, ara siya si Ma'am Van. So Ma'am Van mag-abot ka din. Isahon ta na lang, Isahon ta na lang. Sige, nami na. Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Dira sa Bago City. Sa kay Jean Buerom. Oy, mare, morning. Kay Virgil Legaspi Coloso. Dira sa kay, okay, standby na kami. Standby na kita sa mga balita lokal. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman-apat kumansaka ang tubig. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:15. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, hindi na kinahanglan magpatigayon sang evaluation kag validation ang mga opisyal sang Department of Education sa mga eskwelahan nga magapatigayon sang face-to-face classes. Suno kay Ian Arnaiz, ang Public Information Officer sang DepEd Negros, natapos ng tanan nga validation kag inspection sang nagwa ang school calendar kag bago nga memorandum nga hindi na kinahanglan magpatigayon sang inspection sa mga eskwelahan. Dugang pa sa karon ginainganyo na lang ang mga eskwelahan nga ipadayon kay ipatuman ang ilang school safety assessment tool para sila man mismo ang mag-assess kang mag-monitor sa ilang mga estudyante agud masiguro nga hilway sa COVID-19 virus. Madumduman, unang bahag sang DepEd nga sa maabot nga Nobyembre, balik na ang face-to-face classes para sa mga estudyante nga nabakunahan man ukon wala.
Ginakwestiyon ni Anay Bacolod City Councilor June Gamboa ang pamunuan sa Central Negros Electric Cooperative matapos wala ginbalik ang balor 238 milyones pesos nga refund para sa mga konsumidor. Sa press conference Hulyo 21, sulod kay Gamboa umpisang ginmando sang ERC ang refund wala gihapon ini ginaktuhan sang Sineco bisan amat-amat lamang. Ginaligar man ni Gamboa nga may problema na sa pinansyal ang Sineco kag apektado ang cash flow matapos wala sa gihapon ginhatag ang saka sa sweldo kag benepisyo para sa mga empleyado base sa ginkasugtan sa collective bargaining agreement sa baylo ginrasonan na lamang ang maini nga hinay ang koleksyon. Nagapanawagan naman ang mga ginpakakas ng empleyado sang Basiwa sa pamunuan ni Bacolod City Mayor Albe Benitez nga mahatagan sang maayong miyembro ang women's sector sa Basiwa Board of Director. Matapos ginbakante ni General Manager Monadi Hardin suno kay Benji Olay, Vice President kag spokesperson sang Basiwa Union of Employees, panawagan sila grupo nga ibutang sa pwesto ang tao nga may balatyagon sa pabuluyo, kumakaintyende si obra, may tagipusoon sa empleyado sang Basiwa kag may panindugan. Ginpahagban ni Oray nga sa karon ang kaso sa empleyado ang nagapabilin pa sa Office of the Legal Affairs sang Civil Service Commission National Office kaya nagahulat na lamang sang pinal nga desisyon. Ikaw ba na nagahurago kung magtulog? 2 ka mga Chief of Hospital kag 3 ka mga Chief Nurses sa mga District Hospital sa Negros Occidental ang pagabalasahon umpisa sa masunod nga bulan. Sa reassignment order nga ginpermahan ni Governor Bong Lacson sa Hulyo 18, 2022, ang 8 amosanday Dr. Claudelia Josefa Pabilio para sa Hospital sa Cadiz, Dr. Mayer Parpa sa Cabancalan, Dr. Gigi Lucille Felicitas Versosa sa Himamaylan, Dr. Josephine Pahamtang sa Valladolid, Dr. Carmelo Arguelles sa La Carlota, Dr. Neil Natuel sa Isabela, Dr. Glicerio Javeliana sa Sipalay, kag Dr. Maria Lelaine Teorima sa Hinubaan. Magapabili naman bilang Chief of Hospital sa Teresita L. Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay si Dr. Mary Ann Maestral. Ang mga Chief Nurses sa Musanday Jane Gailo nga ginsaylo sa Cadiz, Zenia Camolista Silay, kag Maria Maricel Judith sa Cabancalan. Suno kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II, may formal turnover nga patigayonon samtang magalawig tubtub Agosto 1, 2022 ang transition period. Dugang pa ni Diaz nga magluwas sa kadugayon sa pagpangalagad sang sini nga mga Chief of Hospital kag Chief Nurses, tuyo man sa reshuffling nga mapasanyog ang hospital administration. Nagpagawa na siguro sa aton memorandum order designating the new chiefs of hospital. Ang new assignment will take place within 15 days siguro. No? Kaya pangayo sila time for transition, anay. Kabahin sa pagpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Nagpatigayo naman sa inspection kahapon nga adlaw sa mga junk shop sa palibot sa siyudad ang komitiba ni Councilor Pao C. Kaupod ng kalinlain nga mga departamento sa siyudad sang Bacolod. Suno kay C, tanan nga mga junk shops nga ilagin kadtuan ang nakapresentar sang kompleto nga mga dokumento kag business permit. Dugang pa ni C, kadungan sila inspection ang pagpatigayon man sang pagpahibalo kung pagpahangop sa matag-iya sa among negosyo angot sa anti-fencing law. Suno pa sa konsyal, ining inisyatibo ang kabahin man sang kampanya, ginahimo sang lokal nga panguluhan sa siyudad angot sa madamo nga kaso sang pagpangawat sa kable sang kuryente, kagkalabanan sini ang ginabaligya man sa mga junk shops. Sa ebaluan, itamlag lang nagpagawa sang Executive Order No. 15 si Mayor Albe Benitez bilang pagpatuman o kung pagpapaskog sang implementasyon sa amuha kasuguan. Base sa anti-fencing law, ang sinuman nga mapamatud-an nga nakahimo sa mga krimen, sigurado mapasira ang negosyo kag mapreso sa 12 ka tuig ka penalidad nga hindi magnubo sa 20,000 pesos. Ginaduso ni Bacolod Councilor Israel Salanga ang pagtukod sang ad hoc committee para may baluan ang mga assets kag propiedad sa syudad sa Bacolod ini ang base man sa ginaprobahan nga resolusyon. Sa Interviews Action Reports Afternoon Edition ginpahayag ni Salanga ang chair sang Committee on Government Assets paagi sa pagtukuro niya komitiba ma-evaluate kag padayon nga maproteksyonan ang mga propiedad sang syudad. Nalakip na sa miyembro sang komitiba ang General Services Office kag ginihemplo ni Salanga ang magguba nga masalakyan nga yara lamang sa likod sa Bacolod Government Center. Ginihemplo man ni Salanga ang Bacolod Vendors Plaza nga pwede mapaayo ang lugar kag makahimo sang income generating nga mga programa. Paagi sa social media, bukas si Salanga sa mga komento kag suhestyon sa Bacolod noon kag netizens angot sa iya ginaduso. To organize an ad hoc committee nga mag-identify kung tanan nga properties sa gobyerno, and the main purpose ni is to protect and to preserve and padayon i-evaluate ang aton nga mga kagamitan
and property sa gastos ng sulat ng Bacolod. Si Bacolod City Councilor Israel Salanga. Ginpahayag naman ni Bacolod City Councilor Attorney Renisito Novero nga hindi na kinahanglan magpasar sa resolusyon kung tani sa sangguniang panglusod angot sa palakat sa Commission on Election sa registration process apang gindesisyonan nga maghatag suhestyon bangod madamo na ang nagareklamo. Suno kay Novero, nagpasalamat siya nga ginaprubahan sang SP a resolusyon nga iya ginsumeter kag natala na maghatag sang kopya sa COMELEC kag nalauman nga ila sundon ang suhestyon. Nasaad sa resolusyon ni author ni Novero nga magpatigayon sang registration sa 3 ka malls kag inganihon ang mga registrants nga magpadulong sa pinakamalapit nga mall sa ila sini ikaduha maghimo sang radio kag social media announcement para mapahibalo kag mainganyo ang publiko nga maglinya lang kada aga kag himuon continuous ang paghatag sang numero. Ikatatlo, pag-extend sang registration period. Ika-4, ikonsidera ang paggamit sang barangay gyms bilang registration sites. Napilian si Bacolod Mayor Albi Benitez bilang National Chairperson sa League of Cities of the Philippines kon LCP. Ang LCP nga ginabugusan sa mga city mayor sa bugos ng Pilipinas ang nagpatigayon sa 69th General Assembly sa Crown Plaza, Manila, Galerias, Ciudad San Quezon kahapon adlaw Huwebes. Sa napilian naman si Cebu City Mayor Michael Rama bilang bilang Vice Presidente sang LCP. Ang LCP ang may 145 member cities kag gin-establishar sang 1988. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:22. Mga election watchdogs nagapapatok sa pagpaisol sang barangay kag SK election. Samtang listahan sang gindugang kag ginpangkakas sa 4Ps, posible pagwa sa Setyembre o kun Oktubre. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga Tinaliling mga agadra kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala.
Okay. Kay Sol Lama Barnatsa, Sawadika sa may Bacolod. Thailand. Bacolod, Sawadika. Dira sa barangay Handumanan sa mga pariente dira ni Sol Lama sa pamilya ni Sol Lama Barnatsa. Melvin Peñafiel kag Dina Magbato Malabago. Marky Tribe, good morning man. Kay Kim Puyulo, Jean Ignacio. Oy, morning sa imo, Jean. Ay, nadula. Ang akon nga. Nagkabla ka kadula-dula kog sunod. Kay, ano dula? Siya ako lang ana yan. Ikaw lang ana. Si Kagawad Milagros Cesar Alit, good morning sa imo. Yes, morning. And have a beautiful day, man. Kay Miss Homa Lomena, good morning. Kay Kurt Nathaniel De La Torre, good morning. Dira sa may Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Good morning sa inyo, dira. Yes, good morning sa inyo ha, mga taga Don Jorge Araneta. Yes. Kay Kagawad Embong Jocampo, dira Action Boy. Sa Maaw na good saya. morning. Sa Maaw naman siya. Ang Central Maaw lang man na sa nga barangay mo. Yes. Actually, ang Central Maaw mo na ang barangay Don Jorge Araneta. Okay. Kasi una barangay Central Maaw na siya mo. Di ba sepak na siya ya? Sipak na saya. From- Sipak takraw. Ay. Talaka. May insert. Kung mapakadto ka patuo na siya. Totoo. Kung halin Mawala ka sa ang maaw. bago. Kung halin ka sa bago. Yes, So, okay. So, makita mong mga syenderos kaga syendera. Yes, din. Sa Syendaguba. Sa Sindaguba. Oh. Central Maaw. Kung tag-iya ka sa Sindaguba, te, asyendero kayo. Of course. Pero hindi kaya guba. Hindi kaya guba. Okay. So, good morning man kay Jonas Albia Antolo. Yes, good morning sa imo dira. Kung din ka man yabahin sa kalibutan. Oo. Good morning dira sa imo. Kag ano tong kwan? Okay na to ang kwan to? Ang ARB EFC second anniversary. Siling ko sila, plan sila sa ila available time and date. Sa mga kwan na ni. Sa mga loyal gid dyan, oh. So ikaw sa kagaling, makabalo ka na kung loyal or hindi ako na. Ay, kala. So let's meet Or again. pwede man na sa makadto da ka masling nga man loyal na ko ah. Dila? Oo na. Okay na. Let's Pati so tanan gina action boy nga ara da kung sino man sila ang aton nga mga ka EFC or ARB I mean. Sige. Hindi ka lang ang isa makabalo sa mga announcement di ko na saylo ka bla. Di ba si ato ka to ga-announce na di ato ka to spiak gali. Iwan sa kabalo. Nato ka kabaloin di na masulit. Oo. Mama sa ay wala ko niya kabalo kay wala ka na mati. Hindi ka nagsaylo ko to kadali spiak. No? Abi mo hindi na mo makita. Makita na namon day. Aladay gidya. Makita na namon kung nagasilo-saylo ka. Dugay-dugay mo na ko sila. Isa kay dugay-dugay mas sikat man sila sa aton. Kaya nga man. Mabatian sila sa tanan ni halos tanan ni estasyon. Goals sa Action Boy goals. Tita ba ato naman atari man sa Sapia ko balo kadri sa amon na kuan na di mo. Ang tanan na diya well monitored na diya. Especially sang aton nga news center headed by Action Dorel. Ay kla. Ako pa yung mo da sa monitoring committee. Monitoring committee. Sa Purok Boulevard na sa Barangay 13 kay Papang Pito kag Mamang Ruth Gonzales. Good morning dira sa iyo. See you soon dira sa Bacolod. Ay mapuli si Nerissa. Puli siya. Sige makapuli ka din Nerissa. Kadto ka sa inyo balay Sino sabi makadto be? Alangan sa inyo balay ito sa ila gina. Alangan sa balay kami balay tas sa Purok Boulevard ya. Di ba? Yes. Ay kala, ikasabad. Dami mo talagang alam, Action Boy. Kuan na ka mo daguro ma-meeting guro ta sila mga ARB, EFC. Pwede na sila ka-meeting sila nga GC ano? Oo agree ka mo dira, then inform us. Consent. Inform ni si Action Dorel for her final approval. Yeah, final approval. May mga final approval pa na. Yeah. Kailan taon tayo ka ba si that time bala sako man ta. Kani mo gani final approval pa. Ibutang lang bala sa mga adlaw bala nga nag-absent ka bala.
Wow. Malive na lang ko. Ito hindi na aki hapon man no need man magbutang bisan lang basta importante okay sila majority sa ila. May man na si kaya mag-ara man si Ma'am Van kundi nga daw ma-meet man ang mga ka-EFC no. Yes. Mag-ara na si Ma'am Vanessa Mayo no. See you soon Ma'am Van Welcome back hambal ni Miss Jinky no. Ikaw wala mo gina-welcome back naman Welcome back gan see you soon gan hambal ko. Wow. Good. Dason si Miss Jinky mo sa na siya mapuli ya. Tiwa ito pa na. Kaya pa-announce na kay Ma'am Van ako sa mapuli si Miss Jinky bla. Mapuli man siguro si Miss Jinky in the days to come. Yes. Kay migo tada One Ball Gallo dira naman sa may Las Vegas, Nevada. Si Migata Sharon Balatolentino. Dumdum ka to tong dito. Yes, of course. Nag-open naman sa liwat. Bukas naman yes, ka. Standby na sa aton mga balita national. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa Action Radio Philippines Standard Time, las 7:34. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, ginaduso sang duha ka poll watchdogs nga dapat madayon ang SK kag barangay election sa piyak nga may bag-o nga mapanawagan nga ipaisol ang pagpatigayon sini. Suno kay Legal Network for Truthful Elections Executive Director Ona Caritos, hindi maayo nga rason ang hindi pagdayon sa piniliay sa barangay bangod na paiway na inis ang tilikdan nga 6 katuig. Sa Riboloan, may gin-file nga hagna sa Senado kag Kongreso nga ipaisol ang eleksyon. Para kay anay National Citizens Movement for Free Elections Chairperson Gus Lagman, hindi acceptable nga ipaiway ang eleksyon para gamiton ang pondo sa COVID-19 response. Sunod sa COMELEC, tubtub 8.4 bilyones pesos ang pondo nga pag-ausaron sa barangay kag SK elections. Sa datos tilikdan nga semana, mas sobra na sa 1.3 milyones ka mga registrants ang bag-o karon nga mga botante. Posible sa bulan sang Setyembre o Oktubre ipagwa ang listahan sang bag-o kagadugang agin pagkakas sa nga mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Suno kay Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Romel Lopez nga ang mga makakas sa listahan sang 4Ps amo ang mga wala na sang kabataan nga nagkaedad 18 anyos panubo, ang mga naga-income sang 12,000 pesos pasaka kada bulan, ang mga nakalambot na sa 7-year duration sang programa, mawala pa nakalapas sa nga pagsulundan kag kondisyon nga ginapatuman sa 4Ps kag mga naga-waive sang ila membership. Sa karon gina-validate sang DSWD ang 1.3 milyones ka mga benepisyaryo nga gintawag nga non-poor kag hindi na kwalipikado nga makabaton sang ayuda gikan sa gobyerno. Samtang manabakante nga slots ang butangan naman sang bagong mga benepisyaryo kon mga aplikante nga yara sa listahan. Natala na nga mag-file sang hagna si Senador Sherwin Gatchalian nga nagapatuman sang dugang nga buhis sa mga manggaranon para sa dugang income sang gobyerno. Suno kay Gatchalian, ginakatingala sinikon nga ang mga bilyonaryo sa Pilipinas ang wala nalakip sa top taxpayers. Dunga pa sang senador kalabanan sa mga top
taxpayers ang mga TV kag movie personalities. Bangod sini plano ni Gatchalian nga mag-file sang hagna para sa dugang nga buhis sa mga manggaranon nga nagalaom nga makakuha ini sang suporta sa mga mamalida. Si Gatchalian ay napaabot nga mamuno sa Senate Ways and Means Committee sa 19th Congress. Trabaho sa mga komitiba ang papangita sa pondo sang gobyerno. Ginaduso sang Department of Agriculture nga liwat ipatuman ang masaganang 150 nga programa nga una ginimplementar sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Sr. Tuyo sang programa nga mapataas ang produksyon sang bugas paagi sa pagpautang sa mga mangunguma sang binhi sang humay. Ginapauntat ang amo nga programa bangod na lubong sa utang ang madamo nga mga mangunguma. Suno kay Agriculture Undersecretary Christine Evangelista, magausar sila sang bag-o nga teknolohiya sa pagpanguma sa liwat nga pagduso sa amo nga programa. Ginatanaw sang departamento nga paagi sa sining nga programa mapanubo ang presyo sang bugas kag mapaayo ang palangubuyan sang mga mangunguma. Samtang nagsumatar naman sang hagna si Senator Chis Escudero nga magapasaka sa 4,000 pesos halin sa 2,000 pesos sang Personal Economic Relief Allowance o pera sang kapin sa 1.8 ka milyones ka mga empleyado sang gobyerno bilang pamaagi sa pagbulig sa ila nga tibawas sa mataas nga presyo bangod sang COVID-19 pandemic kag pagsaka sang presyo sang langis. Ang Senate Bill number 60 nagatuyo man sa paghatag sang automatic nga tuigan nga adjustment sa equivalent sa anuman nga pagsaka sa annual inflation rate agud nga masabat ang kinahanglanon sang mga nagatrabaho sa gobyerno. Sa pagpasaka sa hagna, ginpahag ni Escudero nga ang pera nga original gi-introduce sang early 1990s isa ini ka subsidiya nga ginahatag sa tanan nga mga empleyado sang gobyerno bilang is assistance nga makabulig sa ila nga masarangan ang pagatubang sa krisis sa ekonomiya subuman ang mataas nga presyo. Ang mas mataas karon nga presyo sang gasolina, mas mataas nga pletihan kag mas mataas nga presyo sa nagapanguna nga balaklon humalin sang pag-abutang sang pera ang nagapamatuod nga ang pera nagadugang ini sang kita sang empleyado sang gobyerno hindi lamang bilang emergency allowance kundi nga halinan man sang dugang nila nga funding agon masarangan nila ang pagbakal sa nagapanguna nga balaklon. Sa idalom sang proposal ni Escudero, ang pera magakover gyapon sa tanang civilian government employees sa local kag national level, appointive man o kon elective, nagaokupar man sang regular, contractual o kon casual positions nga ang ilas nga posisyon ang na-cover sa Republic Act 6758. Nagapabili naman niya pending ang 77% sa mga drug cases sigin pasaka halin sang tuig 2016 tubtub Hulyo 2022. Suno kay Interior Secretary Benhur Abalos Jr. nagahimo na karon sang tikal ang Justice Department para mapaayo ang conviction rate. Nagapakita sa record nga 271,393 ka mga kaso, may 22,000 nga nagtapos sa conviction, 5,753 na basura, kag 223,579 ang pending. Suno kay Abalos ginaduso karon sang DILG ang pag-reassess sa mga investigador kag i-review kung paano sila na-recruit. Dugang pa sa opisyal sa 22,774 ka mga police investigators sa pungsod, 123 lamang ang law graduates. Samtang ginpahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, plano sa gobyerno nga liwat hanason ang law enforcement unit sa remedial kag substantive law para mapaayo ang 25% nga conviction rate sang pungsod para sa mga criminal cases. Wala ginaprubahan sa Quezon City Department of Public Order and Safety ang pangabay sang militante nga grupo nga bagong alyansang Makabayan para magpatigayon sang protesta sa Batasan Road sa una nga zona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa palabuton nga Lunes, Hulyo 25. Sa sulat nga napitsahan Hulyo 19, ginpahayag ni QC DPOZ Elmo San Diego na rekomendar ang QC Police District nga i-deny ang paghatag sang permiso sa bayan bangod ang Batasan Road ang hindi Freedom Park para magprotesta, mag-rally o kung mag-mass gathering. Sunod sa otoridad, ang aktibidad ang mag-aapekto sa lakat sang trapiko sa mga motorista nga mag-aagi sa Batasan Road o kung sa Commonwealth Avenue sa tion sa aktibidad. Bilang sabat, ginpahag ni Bayan Secretary General Renato Reyes Jr. ang pag-deny sa ilang request ang nagalapas ng lahi kag constitutional rights. Napilian ni President Ferdinand Marcos Jr. si Yogi Filimon Ruiz bilang acting head ng Bureau of Customs. Sa statement, ginpahag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles, si Ruiz ang nagpanumpa sa Miyerkules nga adlaw Hulyo 20. Si Ruiz ang nagserbe nga Director for Enforcement and Security Service ng BOC. Sadto nagpangalagad man si Ruiz bilang Regional Director for Central Visayas ng PIDEA. Nagligad niya Mayo, ginpahag ni Marcos nga iya pakigbatuan ang endemic corruption sa gobyerno kag niya mag-umpisa sa BOC kag Bureau of Internal Revenue.
Action Radio Philippine Standard Time, na 7:41, ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sa Action Balita Morning Edition. Kagsa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o Morning ko no sa kay Mark Salanga, hambal ni Migo Tawan Bolgalyo, ano? good morning. Kaga si Nerissa Gonzales nya kaluyan dalan ta kamo da ginamos oro galing sa istansya Iloilo. Uy, Wow, namit na. bet ko na. Oo. Ginamos Amo man na to galing ano nila to? Uga man na to. istansya, kay istansya fishing community na siya mo. Ang istansya sa Iloilo. So, Cadiz kung sa Negros, no? Yes, Kung magamba oo. ka ugaya, Cadiz diya sa Negros Kades, mo. pero dito grabe pag inatoy sa istansya. Ah, gali. Do medyo punta na bye-bye gini siya nga lugar ng istansya eh. Taga dito na Magbiyahe to. sila kuno karon dito. So sige, halong lang sa Taga pagbiyahe. dito na to akon nga kumare bala mga Bourbon da nga pamilya sa istansya da. Oh, yes. Mga Bourbon, mga dito na sa Iloilo. Correct ko. Ang kumare ko bala Almira Bourbon Torres. Sakay Kagawad Imbong Jocampo. Ara na siya ho. Kuyara na si Kagawad. Gapangapi sila ni Kapbito. Sige, may lang nga pagpangapi sa inyo, Kagawad. Gani, Enjoy man. your coffee. Sa nagapangapi dira, good morning dira sa inyo, ano? Sa Barangay Maaw. Kay Kagawad M. Saboso. Good morning, Mommy Good M. morning dira sa imo. Ni Mesia Roques, watching from Barangay Tangub. Tango, Bacolod City. Good morning Way sa pa naging inyo. saylo, harap nagyapon sa Bacolod City. Di ko ginsaylo. Ay, Siling mo kung magkonsehal ka mo nang propose mo nang ang tangob sa iluhon sa bago. Nga nga may araw naging sumbang nga lapit kag paano ko'y matangog ka na Di dahil may ta. special dra ko no sa tangob. Ara da ko nung Yamashita treasure. May special dress tango para special dress tango mo ano? Ano? Si Kapitan Noli Villarosa. Wow. Good morning, Takap! Inasahi. Very special. Morning na, Kap, Ganda. Villarosa. Kay Evelyn Sinaon, good morning. Tamyaw niya lang si Richard Cagneneng Peruelo sa Purok de Isano, Alihis. Good monitor. Good morning sa inyo, Dra. Sa Purok de Isano. Si Evelyn, sinaon to mo, no? Si Evelyn Casis Araman. Damo Kasama nga lang siya. Evelyn, no? Grabe, no? Evelyn. Ang babaeng, ano man? Madumduman ko lang Evelyn. Amo na ang ginano sila bala may tiyanggi na siya pero gin pa islan gin ngalan. Kaya ngalan sa nga sari-sari storya 7 Evelyn. Di human color sa human color combination bala green, orange, okay na. Unique na tani yaya kay 7 Evelyn. Di galing kay ginkantuan gid sang manager sang 7-Eleven. 7 Evelyn. Kasabad. Very very creative minds. Creative minds. Creative, May anak nila ba yung sa mga manok kanila?
Ano? Macdalibi. Ano na? Macdolibi. Macdolibi. Di ba? Macdolibi, masarap kahit walang sauce. O, di ba? Combine na tanan nyo. Combine basta ang ano nang sarang lang sauce ganina. Chooks to go. Di ka manyaga. Dri ko ya sa Dri ko ya sa Macdolibi. Na Macdolibi Kasabat. Dirty no, Macdolibi. Ano pag ganyan? May mga damo pala sila nga mga ka-creative na sa Pinoy mo. Dirty na mga Pinoy mga nablang may pares bala na. Anong pares man? Anong pares bala na hindi bala may mga pares, beef pares. Ano ganun ang isa kakalanaan nga may tay ang punta man. Mayroon na daw sa may ziputay. Kaya siputon mo siya. Siputon mo kaon. Kasabad naman. Kita ko na dakagi ko dakaon actually. Pero lagi ako may makaperde kay 7 Evelyn. Pakita ko na si mo. Kay wala mo pa nakita ang picture sina? Why? Tiyara 7 Evelyn. Diba? Ginsunod yung gisyo. Tingin kantuan, gini si Chay Evelyn. Ari ginang manager, nagkantugin. Chay, do is din nag-roy. Yan, Chay is din namin, Chay. Kaya nga nag-Evelyn, ka na imoy. Kaya nga, tingala ko na nga, nag-imutangan niya 7. Ay, kasabad. Nag-imutangan niya 7. Ha? Nag-imutangan niya 7. Okay lang ng Evelyn, kaya may Evelyn, kaya tingnan may 7. Hindi kaya gani, ang iyang, siyempre, inspiration yung gurutani. Okay lang na yan, ng 7-Eleven, kaya kabalo tayo kung anong rason sinaya. Yes. Kabalo ka na sa rason niya, wala. Ano? Nga 7-Eleven, ha? Nga. Stop? Sakto? Di ang balbe. Ayan. Ari na Macdolibi, nag-open ako. Sabat sa Macdolibi. Kala. Si kay Ma'am Andrea Amanda Jaime, morning man. Jones Albia, Riverside Hospital Biomed Tech, section on duty. Ay, Jones, ara ka da. Ara mo da si Mrs. Blaga duty. Ara mo da sa gila. Kilabot mo kilala ni Jones si Kuana. Si Mrs. da. Shalane Duran. Okay, so... Ayaw mo nagaling mining sang Milo? Ay, kalain. Masarap inumin, lasang Ovaltine. Kasabad. Kung nilaparan, mga agad mo. Sa pamilya Laparan Labaniego, Torbela, kag Esparesia. Barky Tribe. Angela Gayondato Castillo, good morning man. Sige. Sa kay sige ano naman tuguli do nga lot tuguli ang GT kaya mi ko ani kung si Angela Gayondato Castillo, good morning dra sa imo. Ta, sila paged ang tamyawon mo da. Ngayon na mga mining Ngayon man. Masarap inumin, parang Ovaltine. Ay, lasang Ovaltine. Una. Kapigid pala si Action Boy sa imong entry. Sabay. Hindi ang mas nalipay ko to sa kung ginawa, Macdolibi. Ha? Macdolibi. Creative. Creative. Sa ano na ko na nag-umpisa Action Boy ang Macdolibi? Do sa Palawan, bala mo. Okay. Kaya daw magabaligan na siya mga Chicken Joy. So, tamo na sila branches? Damo, nag-guro branches. Kaya may nag-open na gani nga mga, Guro, kwanta na guro ay ano ganina? Makuan bala, makita balang franchise? Meron gani mga bayo, Action Boy nga mga bayo, bala nga kita mo ng mga trending. So, mga tees bala, mga t-shirt. Ng mga brand naman niya sang mga sari nga brand para sa nasang Boysen. Ay, Boysen, the number one pain. The number one pain. Kay Boysen, ginsin lang siya. Sad. Sige. Ano nga ito nga?
Ano action mo? Naka-happy ka daw. Happy, ay may greet ko gali happy birthday, malipat pa ko. Happy birthday kay Ate Ina Chuji today. Happy birthday. Happy Enjoy your birthday. day and God bless you. Ako guro, suggestion ko sa ARB siguro, mga tsakto na ilaw ng weekend lang bala. Mga Saturday, Saturday is the ideal day, no? Saturday. Correct. Kaya mo first week guro sa October, pwede na. Para nga daw kung sa aton anniversary month. Sige. Sta? Standby na sa atong dugang nga mabalita. 51. Kag sa detalye balita international, siya mang kumpirmado nga patay sa paglugdang sang barko sa Indonesia bangod sa malaing nga panahon. Ang KM Cahaya Arafa ang naglugdang sa Trinity Island sa pungsod sadtong Lunes sing gabi. May 4 pa ka matawo nagapabilin nga missing. Ang barko may sakay nga 77 ka mga pasahero kag cruise ang iniyang nga padulong kuntani sa Halmahera Island. 64 sa karon ka matawo ang na-evacuate. Sa negosyo naman, ginakonsidera karon sang Department of Information and Communications Technology ang pagdihon sang online shopping platform para sa mga magagmay nga negosyo sa pungsod. Paatag ni Secretary John Uy, gusto nila nga mabuligan ang micro, small kag medium enterprises nga mapasanyong ilang negosyo tubtob sa digital space. Sunod sa iya sa ilang plano, mabuligan ang mga MSMEs sa pagpangita sa ilang makinanglanon nga materyales hasta sa pag-angkon sang e-payment system. Duwa pa ni Uy, makikangot sila sa Department of Trade and Industry para sa pagpalakat sang e-commerce platform nga pareho sa Shopee kag Alibaba. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 41 centimos. Singapore dollar 40 pesos kag 58 centimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 18 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, gina-share sa publiko ni Yasi Pressman ang bago sininga karelasyon. Sa iyang social media, nag-post ini sang picture samtang ginatamyaw sa happy birthday ang iya ni kaupod nga lalaki. Makitaan man sa picture ang paghalok sa 27 anyos nga actress sa lalaki nga gintag niya sa ngalan nga John Simira samtang yara sila sa Amsterdam. Nibaluan si Simira ang isa ka negosyante nga nakabase sa iban nga pungsod. Sa balita sa sports, maidin man ang training nga ginahimo ni Anay Senador Manny Pacquiao. Bisan 6-round exhibition lang ang matabo nga enkwentro niya sa bulan sang Disyembre sa Seoul, South Korea. Ang 43 anyos nga boxing legend ang una nga nag-anunsyo sang retirement sa boxing sa ito nakaligan nga tuig pagkatapos sa ginperde siya ni Yordenis Ugas sang Cuba. Apang liwat siya nga magabalik sa ring, agod atubangon ang kilala nga South Korean martial artist nga si DKU. Ang enkwentro ni Pacquiao kag Yu ang isa ini ka charity event, sa din ang matipon diri nga pondo ang para sa pamilya nga napektuhan sang dako sang giyera sa Ukraine. Balita Espesyal! Alright! Energy Action Boy! Happy Friday! Happy Friday! Thanks God it's Friday! Yes! Sa aton mga ka-aksyon dra, good morning sa inyo tanan. Yes, good morning. Kag Action Doors dali lang gid ha kay Friday subong may bisita tadiliwat si aton amigo si Mr. Jonathan Granada sang Life Extend. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumampos-lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds. Engineer Jojo Flores from Halin sa Tax Mapping Division sa probinsya sang Negros Occidental. Sa akon manghod kay Lourdes Duran. Good morning, happy birthday man. Kag sa akon isa pagid ka friend si Elaine Lagumbay. No, sang Parole and Probation Office number 1, number 2 gali. Diri sa Bacolod la Elaine Lagumbay. Happy birthday. Ang birthday mo tayo. Happy birthday man, Atina Chuji. Happy birthday today. Yes. Kag dahil lang do nag-message sa atin sa Trinidad kasi patamyo siya. Si si Tita Cheryl Tayhupon. Happy birthday man. Ay, happy birthday. Cheryl Tayhupon. Yes. Ngala ko si Action Art dog. Kung ano nila sala ni Action Art man, gali kayo mga may catering. May preparation gali sa birthday gali ni Kumarit na siya. Happy birthday, Sherry! Okay. Mga ka-action, buwas na lang atong nga balita special sa mga lilis. Din na lang ning timing kita ni ang imong balita special subong mo. Nga man. Karon lang. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Hindi na sa Action Art subong? Yes. Okay. Standby na. Wala siya nag-leave. Kaya naka-prepare na nga daan advance. Naka-prepare na. Sige, okay. Ang inyo din ang news team. Aksyon Laurel Cabal. Kag-Action Boydran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.